Nag-deliver sa iya State of the City Address sa Consoca si Iloilo City Mayor Isa Trenia sa Miyerkules, Oktubre 8, kadungan sa pagmarka sa iya isa kagatos nga adlaw sa pagpungko bilang alkalde sa Iloilo City. Sa iya speech, ginpasalamatan kag ginkilala sang alkalde ang mga personalidad nga naghatag inspirasyon sa iya ilabi na sa isa ka public official nga nagbilin sa isa ka maragtas bilang labing una nga babae nga elected mayor. Ginhatagan pagtamudman sang alkalde ang mga himuan sini umpisa nga nagpungko bilang alkalde, ilabi na sa health and social services, education kag economy. Lakip man sa speech sang alkalde ang mga flood control projects kag pag-extend sa 40% nga discount sa real property tax tubtub tuig 2028. Ginkilala man sang alkalde ang naging kontribusyon sa mga empleyado sang city government sa pagsuporta sa mga programa sang syudad. It's both a privilege and a responsibility. Dako nga dungog nga kaupod ko kamo sa sini nga pamulakad. Naglawig naman sa nga masobra isa ka oras ang nangin State of the City Address sang alkalde. Report nagikan sa Iloilo City ini si K5 Jenny Kauyunan para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, Kagalingawan sa Iloilo. K5 News FM.